Sa number 9, mga dolphin spotted sa baybayon sa San Carlos City. Sa post ang Turismo San Carlos sa ilang page, makita ang video nga kuha sa katapos sa Batay Dagat Task Force nga si Larry Descartin nga may mga dolphins nga nagasunod sa ilang pump boat samtang nagadalagan sa baybayon sa syudad malapit sa Sipaway Island. Ganing lokal nga panguluhan ang natala nga maghimo sang site assessment para may baluan kun bala sarang makapatigayon sang dolphin watching activity sa amunga area. May mga netizens nga nag-comment nga ang pagtuhaw sa dolphin sa baybayon ang isa ka indikasyon nga matinlo ang tubig sa kadagatan sa amunga lugar. Yan. Tengah. Yan.